Mga kapuso, pila ka unconsolidated PUJ sa Iloilo City kag Bacolod City nagrisgo sa pagbyahe apisar sang kangawa nga dakpon. Kapuso, LTO-6 mahimo na nga makapangdakop sa makolorom nga PUJ suno sa LTFRB-6. Sa apisar, wala pa ini maka-issue sang show cause order. Si Kim Salinas, nakatuto. Apisar may mando na ang Central Office ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board nga mangdakop sa mga unconsolidated jeepney subong adlaw. Ang pila ka mga driver nagrisgo sa gihapon sa pagbiyahe. Ini sa pihak sang 50,000 pesos nga multa, 1-year suspension, kag 30 dias nga pag-impound sa ila salakyan. Kung nagpundo kami sang biyahe, hindi kami kabalo kung paano namon mabuhi ang amon nga pamilya. Si Mayor gani mapapriso gani Mayor na gani sa syudad sa Iloilo, how much more kami nga pobre nga mga tao. Ginabanta 5 kagatos ka mga PUJ driver sa Panay ang nagbiyahe sa gihapon subong adlaw suno sa lead convener sang No to POV Face Out Coalition Panay. Suno sa grupo, inibangod wala pa sila sa namaton nga show cause order gikan sa LTFRB-6. Sang nag-check ito sa LTO, according sa LTO ay man sa instruction sa ilan. So, we advise our members nga magbiyahe anay. Apang ginpaathag sang LTFRB-6 nga apisar wala pa sila maka-issue sang show cause order. Mahimo na makapanakop ang LTO-6 sa idalom sang anti-colorom operation bangod nag-expire na ang provisional authority sang unconsolidated PUJs. Ang show cause order is very different from a PA. Kung expired ang imo PA, expired ka na. Kolorom ka na. Ang show cause order na lang nangagod nga i-forfeit sa gobyerno ang imo franchise. Kung hindi mag-operate ang LTO is most likely because wala pa sila sing readiness to enforce. Not because of the show cause order. Suno kay altura, ang pagpangdakop ang obligasyon sang LTO-6 bangod wala sila sang deputized nga mga personnel. Palaligban man suno kay altura ang impounding site sa mga madakpan. Plano sang LTFRB-6 nga mag-issue sang show cause order sa masobra 3,000 ka mga unconsolidated jeepney sa reyon agud pasabton ang natungdan kun nga wala sila nakapakonsolidate. Sa Bacolod City, kapin 1,000 ka mga PUJ drivers sa idalom sang Bacolod Incorporated ang ginpili na lang nga mag-untat byahe subong adlaw. Hindi kami magsugot nga mag-upod sa sinang programa consolidation, cooperative kag corporation. Individual ang gusto naton nga kami magamanage sa amon kaugalingon nga plangabuyan. Wala man nagbiyahe ang mga driver sa Talisay City, Silay City kag Banwa sang Murcia. Sa record sang LTFRB-6, may ara kapin 600 ka modernized bus nga nagbiyahe na sa Bacolod City. May masobra 1,500 naman nga traditional units nga nakakuha sang provisional authority. Nagaayo naman ang kapulisan nga ipaiway na ang pagsitaanay sa tunga sa mga unconsolidated kag nakapakonsolidate na nga nagabiyahe. Ang sa ato lang is to avoid tension ba lang. So far sir, wala pa man sir tension. Wala, pero daw manog pa man lang, pero ang aton to make sure lang gid nga peaceful niya. Upod kay Hans Desierto, Kim Salinas, 1 Western Visayas.